insomnia. Gani ari ang matip sa gudmalikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga 2:00 sa hapon. May hapon Pilipinas, may hapon Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Duralex Edlex. The law may be harsh but it is the law. Sumayong hapon kid ha sa ato nga mga kauturan, sa ato nga mga kabombo sa liwat subong. Adlaw kita iya mga kabiran sang Domingo, no? Karasig lang sa mga inadlaw naton. Pet sa biyanti kita sa bulan sang Marso, tig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob las tras ang takna subong yang hapon sa pag-discuss na naman sa playa ka mga tupiko legal, no? Problema legal ang ginadangop diri sa aton iya nga panatuntunan sa Duralex Edlex diri sa aton iya nga pagpangalakan. Of course, subong iya nga hapon mga kabangin kaupod naton iya mga kabiyanan ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. So kamusta ka mo dira sa aton iya nga mga suki sa mga kauturan ta naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyong siningatag sa mga radio dial or nag-upod man sa aton iya mga kabiyanan sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod, no? Or sa aton niya nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So, kamusta ka mo dira, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga tagparamati. Syempre, sa pihak nga linya, mangin kaupod na naton ang aton iya mga kabiran nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon. Mayroon sa imo bumbuhan kag sa atong tagpakamati ang inyong abogado sa kanginan Attorney Marvin Tanyada anda na mag-alagad sa inyo bumbuhan. Yes, Attorney, no? Sariwat maayong hapon sa imo kag sa mga kauturan ta nga naga-monitor na sa aton, nagaupod na sa aton diri sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga hapon diri sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Sedlex, no? So diskusyonan naton ini Attorney kay ti subong sa aton nga mga kauturan niya naman gid kita iya sa alert level 1, no? Pero may mga ginapatuman bala kita iya nga mga existing nga mga ordinances or mga kasuguan diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. So whatever is stipulated, no, Attorney, sa aton iyang ordinansa or sa executive order dapat tumanon gid na Attorney or else mayara ka sang violation, Attorney Tanyada. Yes, it should be complied with, no? It should be adhered to. Ay matina ginimo ina para sa kaayuhan sa tanan mo. Ang isa na diri sa aton subong manti daw gin lower ng aton nga alert level to 1. Pero din na natin pag-abusaran because while we are given that right nga mag-tipon-tipon, pero we have always to observe siyang proper protocol. We should wear mask.
we should observe the physical distancing. Those are the basic protocol nga dapat i-observe natin buwan. Kay Manuel hindi natin pag-abusaran, kay mati karon naga-enjoy kita pagkatapos tungod sa aton nga pagka-abusador, ang iba nga tao nga naga-tuman, maapektuhan niya buwan. That's why nga kinanglan mag-cooperar ta tanan nga obserbahan natin, we will observe the proper ways nga ma-maintain natin ang aton iya nga health protocol buwan. Kung, attorney, ang mga law enforcers, na kundi amuning mapatuman, just like ang aton nga PNP, or sino man dira, basta law enforcement, attorney, no? Pero kung hindi nila iya masarangan, attorney, somehow, sa sinaiyang adlaw, or sa nga adlaw nga, somehow may mga violation, why sila may mahimo dira, attorney Tanyada? At depende ko ng executive order, kung na ordinansa, nagamando yung mga penalty sa violation, then by all means, it should be enforced. For example, kung ang ordinansa masilang violation, muna, magmulta or whatever, i-enforce na nila Pero they cannot simply do it themselves, but they have always to observe the process buwan. Because as we all know, sa karon na Attorney Tanyada, campaign period, no? Sa Friday gani masugod naman ang local nga campaign period. Madamo na sa mga pagtililipon, Attorney Tanyada, no? So kinanglan ma-adhere gid ni ang mga organizers ining mga pagtililipon, attorney, sa aton nga ordinances or sa aton nga kasugoan. Yes. Amo na ginapangayo sa ITF that we have to observe some physical distancing, sa wearing of mask, kagang ating washing of hands, kung whatever it is, ay para more or less ma-minimize natin if cannot eliminate sinisang threat bala sa COVID virus bubuan. Kay mati, we are anticipating nga may yara naman nga mabag-o nga mga bago nga virus, nga we have cost 1,000 deaths dito sa Korea. If we do not want nga diri makadtong na sa atin is because of our carelessness, because of our complacency. Nablang ka salig na lang ka. If you will not bubuan, kadamo na sa ating mga kauturan, subong nga wala na sila nagamas, ang ilang nga physical distancing, wala na nila na observe. Gani. Mayo lang na kung wala nagasaka ang atong nga cases. Pero kung amo naman ang cause of cases, dating tanan iya nga mga law-abiding, nga nagatuman na isang amoy ang mga protocol, kaluluoy, kay maapektuhan man sila bubuan. Amo gani man, no? Kay especially, ang isa gani dira, attorney, by tomorrow, kundi ang aton nga mga mga jeepneys bala, mga di pampasahero, mga drivers, operators, mga drivers naton may patigayunon man, attorney, nga transport strike, no? Aside nga mauntat biyahe sinadira, ang expectation may mga pagtililipon man nga matabo, attorney Tanyada? Yes, bumbuan, pero ang ako niya, I go with the sentiment sa mga drivers. Imagine, in a week's time, this is 80 pesos ang ginkuan, ang gin-increase. Manuna, sobra to 5 ang ginsaka. Yes. Then by the next week, nag-12 pesos na. Inaya sa diesel. Ang diesel, subong mas mahal pa gani sa gasolina. Kaya nga, ang turbo, subong pila na 76 pesos. Sa ordinaryo, yung diesel, most of sa atin yung mga passenger passenger transport ng diesel, mas mahal pa sa gasolina, tiya will survive. Mati, ang aton isa lagi dyan, going back, gin-deregulate natin, gindula natin regulation law sa aton. Yes. That's why nga ang gobyerno, wala niya control. Yes. Kaya isang una yan, tanawa bala. Wala naman, pero during the time of Marcos, yan may gasoline company ang petroleum company ang ang gobyerno, muning petrol. Di magpasaka yung mga pioneer, yung mga oil companies, ang petrol niya nagapabiling Japon. That's why the other companies are forced to mag-stabilize man sa ilang presyo
kung hindi man magtupong sa petrol, at least ang DAP hindi masyado kadako. Kag may regulation law pa tato, ma-regulate pa mga presyo. Now, from the day na gin-regulate natin yung mga presyo, titanaw bla, pinagusto ya without analysis, nasaka si 5 ang masadya pagbumbuan, kaya ngayon rin masaka sila 5 kapisos. Oo. Ma-reduce sila sa 2 kapisos. Oo. Kaya guaya mo na nga nag-escalate iya ang aton nga presyo sang aton mga petroleum products. Kaya mga driver no, imagine, bayad pa sila sa ilang operator. Ang pisas, backroom sa operator, pasaka naman niya sang boundary ang operator. Kaya ano ng mga driver no, may bata ka 3-4 na bilog, mano ka na lang. Yes. Pasalamat sila kaya hindi ikaw yung drug pusher. Pero tanawa, hindi ka drug pusher, pero ang imo naman nakita, yan kaluloy pamilya mo. So at least the government also should do something about this. Amo na nga, I think we have also, the government has to sacrifice nga ang excise tax, ilan man nga binbinan. Yes. So, ang iba niya nga mga lawmakers, iba nga government officials, di mo natalaw yan na i-reduce ang excise tax. Gani. So ano na yung mga pobre, yung matabo, most of the consumers, mga pigado ya. Correct. Wain na isang damo kwarta na ya, kabisan tagsiyan pa ng litro. Sige, managyapon niya walda nila. Pero about din niya mga kwan mga utimo nga mga wage earners. That's why I go for the sentiment din sa mga sa mga drivers, the transport, public transport drivers. Kaluluwi niya. Correct Kaya na siya. aton niya may sweldo, kaya bumbuan, daw nga tagani nga sige na aton nga sweldo. Correct. Kamu ya, ako yung gali, karga tapas ko ya. Kamu ya, may sweldo, ako niya, karga tapas pangabuhi na mo. Hindi kami kakarga tapas, hindi kami kakaon. Kaya muna ya, ang mga drivers kalulu. Uy, muna nga kung mag-transport sila para mapagawa nilang nga sentimento. Kabay patani nga wala lang lain ginawa magahupod sa ila bumbuhan. Oo, that's right, attorney, no? Kay sa pagkamatuod lang, no? Butang balon sini attorney Tanyada kung mag-rally man, kung mag-transport strike man ang ining mga drivers naton nga mga kauturan by tomorrow, kinamatarong Manila ina attorney Tanyada. Why man sang violation dira attorney? Wala labot sa kinamatarong ang muna matugtuod nga realidad sa ilang nga kabuhi. So anong imuon nila? Kung nag-drug pusher sila, dakpon man sila. Kung nag-drug up sila, dakpon man sila. Now these people are doing their honest livelihood. Tapos muna ang kamahal sa nganon, paano na lang na sila mabuhi? Dani ko nalaman, the government basta pa sa petroleum product subsidy sa mga driver. Utang mo, hindi ka na mag-atag subsidy sa damo ni kwarta. Because they can always afford it. Pero yung mga pobre nga driver nito, daan sila sa kwan, sang subsidy, in whatever form, para na mo-ulis, ma-alleviate man ang ilang ang mga blatyagon. Kaya luoy kabataan, mayo na gani karon kay libre na atong mga public school. Pero libre public school ang pamasahe sa kabataan. Hindi man libre bumbuan. That's right. Magbakal sila na sing ilang nga pagkaon na nga magutuhan nila, hindi man na libre. Yes. So, at it boil down sa iyang kapigado ya. Kung magbalik ka sa scripture naman, amuna niya ang fulfillment sa propesya ni Kristo. Nga sa uli mga adlaw, mga pigado pagit, ang mga manggaranon pagit. Look at what is happening now. Oo. Attorney, mabalik na to bala sa ginhambal mo kay ikaw mismo, ka eksperyensya kagid sini during Marcos time. Ining sang una, blang hambal mo ang petron ginapanigihan sang gobyerno. Wala mukay paninatabo ang oil deregulation law nga do amo gining nagapasuffer sa aton tanan kay kun anong habyog dikta sang world market. Dugay-dugay saka man sa aton iya ang presyo during that time, attorney. Tamaan gidya kanubo ang presyo sang gatong, no? Ma-afford gidya? Yes, bumbuan. Look, sa una yan, magpadlaga lang si Bara, magpasaka lang niya sa gasolina, ya 25 centimos ya. Ang tao, nag-rapsody na yan sa kay Marcos. Magpag-20 centimos, karina, 12 pesos yan, mga tao yan, nag-agunto lang. Wala gani, nag-ano. Itimayon ng mga mga transport group na yun yung pagwa nila ilang nga sentimento. Amo na dira ang sa una, barato. Ang kay man regulated sa una, regulated ang presyo sa kalamay,
regulated ang presyo sa petroleum products. Alos mga basic commodities regulated sa una bumbuan. Oo. That's why nagasaka gid man pero hindi kayo nga gustuhan na ilang bumbuan. Oo. So I think we have to go down. Wala man taga sila nga pamulitika ta, but there are sa mga candidates nga they are for this. Nga ini-mitigate niya ang burden niya sa mga kapigadoon. Muna nga, ang iba na kadiya gusto nga ibalik ang nuclear plant, which I believe nga dapat din. Para barato atong kuryente. Ang mga public utilities ibalik sa gobyerno, dapat din. As a matter of fact, ang Petron nga gani, sila nga willing sila nga ibalik sa gobyerno if in case nga bakit sa gobyerno ang Petron. Oo. Kaya ako na, I always believe in that. Kaya mati kami, kaagi kami mga malam, bubuan, kaagi kami isang pangabuhi, yung akwan, na hindi naman parehas niya kasubra kapigado. Oo. Kunik subong attorney do ang habyog sang tanan do privatization na lang no kung tanawon mo no. Pero kung ang habyog bala subong sang tanan attorney do privatization na lang gid masadiin. Tanaw bala bubuan. Ano ang lugid na ma-privatize kita? Kung ang gobyerno nga mag-operate dayan, ilang nga ginalagat tayo nga mabalik lang ang gasto. Ang privatization na, ang private enterprise siya, maginansya. Correct. Hindi lang logics lang nga i-privatize nimo. Gobyerno ka, you have to serve your people. Hindi kaya magpakatawhay. Amo na dang kuan, that is the very reason of the existence ng gobyerno nga to serve sa iyang constituent. Hindi yan magpataway sila. Kaya ang privatization niya, magpataway yung mga government official at sa private individual sila may negosyo, which is not correct para sa akon. It should be the government that will run all these utilities. Kaya man ang ilang ginalagat sa gobyerno, mabalik lang yung iyang operation expenses, tapos na. Wala na nagalagat sa ginansya ang gobyerno. So, meaning to say, nga at least ma-mitigate ang presyo sa mga basic commodities. Aton na elektrisidad, manubo. Yes. At petroleum product, manubo. Yes. O, nga aton mga water. Pwede ka nawa din ba, kamo nga bagulod nun? Anong natabo di sa mga bagulod daw? Anong ginawa nga laton? Ang tubig ta. Kung hindi kape, kukwa. Kung hindi kape, siya ang nagagwa. Then how much are we paying iya sa aton na water supply? That's why may privatize ta naman liwat. Ay, nanay. Oo. That's why ako na I go for one. I am not campaigning for anyone, but I go for that candidate iya nga. Ibalik ang public utility sa gobyerno. Yes. Let the government run the public utilities because that is the very reason of the existence of our government. Kumbuan. Sakto gid attorney no, kung ang tudtuod gid jab lang nga panghimanwa, inabalang interes sang isa ka ang public officials, mga public officials naton maghatag sang matuod-tuod nga serbisyo tani amo gid ni no. Para yun isubong example lang gid ni attorney ang ginadiskusyonan ta ang tam-an kataas nga fuel price increase. First time ni attorney siguro halin sang natawo ka, maski halin sa imo sa natawo ka sa kalibutan. This is the very first time nga sa isa lang nga pag-increase pila 12 pesos, sa isa lang kapag increase pila 10 ka pesos, di ba attorney? So first time ni. So tapos ang gobyerno ta do inablang, di ba may recommendation nga dapat maski hindi man pagkakson pero i-suspend for the meantime ang excise tax. Galing tilain man niya ang solusyon nga ginahatag sa aton iyang gobyerno. Pero kung panumdumon lang naton attorney no, kung tudtuod gid nga paghimanwa kag pagservisyo kay manti ang pag-increase sang fuel apektado kita tanan pigado kun ano man tanan kita apektado sini tani amo na attorney no ang panumdumon bala attorney Tanyada. Yes, bubukan will go to the vicious circle. Nga nag-raise ang gobyerno sa kwarta para nga iserbisyo sa tao, para iserbisyo sa constituents. Nawari man direkta nga kinanglanon. Hindi ka na magpadako sa imo dahil ang income. Yes. Hindi mayon mo income mo, pero ang presyo sa gasolina mo panubuon. That is the very reason why na ang mga advocates ng excise tax, ako na-admire to them. Dahil rason niya nga hindi tapagbaho ng excise tax because nga magamo ang aton na nga revenue. Pero revenue ta na nagang gobyerno, nag-raise ang revenue. It's because they want to finance sa kinanglanon sa constituents, sa publiko. Kaya mo man yapon. Oo. Na atik pa sa kaon ta. Masuprera nga ito niya ng mga pumuluyo. Correct.
Kaya Iniya. ang ina nga kwarta gamito magyapon sa pumuluyo Correct. nato. Ito nga hindi tapos direkta na didak nato na Yes. ipagkat pagamayon. Yes, that's right. That is very true, attorney. Kaya once nga gin-suspend mo, abi, for the meantime, samtang kay ang oil deregulation law ba na nato, ang kasuguan nato na attorney, tiara naman to gani sa plenary, no? Gina discussion, samtang wala pa na ibina-resolve nga makahatag solusyon, suspended ring excise tax, kundi direkta, gidya nga mabatsyagan sa mga pumuluyo, ina, no? Attorney nga bulig, attorney Tanyada? Yes, yes. Ano buha bala ang kuryente. Kaya man domino effect na mo, magnubo ang gasolina, ini yung mga aton na mga driver, hindi man na magbuangal nga magpataas ang ilang presyo. Ang aton ini nga mga kapitalista, hindi man na magpataas ang presyo nila, kaya barato man ang ilang na input. Umon man lang na. Yes. Amo ginitani, no? Sus, kung amo lang ning klase. Kung barato ang tanan, at least mitigated Correct. man ang presyo na atong bubuha. Correct. Kung amo lang ni taning, di ba lang, ang ginahambal bala sini attorney, kung ining interest lang gidya sa mga pumuluyo, ang mga pangibabaw nga, without sa interest na kung sino na ang mga public officials naton, dito ko matalunsay man tani ang aton nga pangabuhi, no? Anyway, lastly, attorney, mensahe mo para sa aton iya nga mga kauturan, attorney Tanyada. Ako nga mga kita nga mga Pilipinos, we go nga magkaisa ba tananan, hindi tabla mag-away-away bala. Ay aton awayon nga aton kapigadohon. Correct. Amo na mag-isa ta, unity is the call of the day. Hindi nga sa din may politika, pero dapat kita that is for the own good. May sili ka unity, wala kayo dapat sa ano nga politika. Oo. Hindi nga kinanglan, may-unite na tanan. Isi of the nato na mga driver sa public transport. Kaya ang ilan na nga pag ibubunuot na naton tanan. Amo na nga kwan, we will not just simply keep our magkumot-kumot sa higad. We have to delete sa aton sentiment para mabalaan man sa aton nga gobyerno na amo na nigali nga aton nga kaimtangan, bumbuan. Yes. So mag-isa mo na, unity. Hindi kayo nga unity kung ano na, kundi unity tayo kita mag-isa ta. That is for our own good, Yes. bumbuan. Okay, sige. Thank you so much, Attorney Tanyada. Yes, bumbuan, thank you man sa kay Joseph sa video nga pamati. Kag mga tunda nga mga mga tagpalabati maayong hapon sa inyo tanan ang hindi abogado sa kaginan. Attorney Marvin Tanyada, nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton nga abogado sa kanginan si Attorney Marvin Tanyada in sakto gid no. Diri sa aton sa Pilipinas do kumbaga sa panghimanwa bala do ka garot. Ina ba lang mahatag ka na lang gid direkta nga solusyon pareho ni subong. Like for example sa problema sa mataas nga supply sang gasolina kag sang gatong no fuel. Iniya ginasuffer man isang bugos nga kalibutan kaya hindi man ang kitaya sa Pilipinas. O galing in other countries just like dira sa inyo, di ba Ma'am Christina Wycamp dira sa inyo sa Germany. Mas kitaas man presyo sang gatong pero ang gobyerno nagaymutik kang iba niya nga lugar ga-suspend sang excise tax nila. Iba niya nga lugar ya gambal sa sino nga magpataas do mo na siya bala may regulation. Kita sa Pilipinas paghabiyog sa world market diretso saka because kin kakastaya ang kasuguan nga naga-regulate din kay mo yakita sina. May ana kita ginapanagiyahan nga oil nga ano ni bala fuel company bala pero gin pa pribado ta. So insakto na ang punto gidya nga ni Attorney Tanyada nga kung ginapanigiyahan ni sang gobyerno kay ang gobyerno ang orientation niya is service not profit, hindi niya kapag ginansyahan nubo ang presyo sa mga utilities, no? Kung amo na tani, no? Tiko ka okay man, tiyanhon mo na karon kay tanawabla. Paniya gusto na lang pasaka. Ang gobyerno taman niya, imbes nga i-suspend ang excise tax, tagta 200 pesos nga ayuda, hindi amo ang hampol sa bukol. Hindi amo, no? Kumbaga, ang solusyon sa problema, tiwaygit. Subong is the time nga, election time, ti panilagan, tagid. Sino ning mga kandidato nga deserve yagid bala, nga amo ini ang makahatag somehow sang solusyon sa aton iya nga problema. Why na kita ya mga kabina manibili nga tiyempo standby na ha, sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, may kaupod ninyo si Bombo Gliani Zil Minardo. Sa gihapon, ako ang inyong alagad,
Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga